Halos nabato na sa pamilya Barbasa nga ang ginsunog nga bangkay sa Pavia, Iloilo, kung sa di nakitaan ang pila ka kagamitan kag ID ni Frank Royce. Wala sang liwan kundi siya. Inapahayag sang suod nga abyan sang pamilya nga napakigangutan sang news team. Sa piyak sini, padayon nga nagalawang pamilya nga buhi pa si Frank. Mga 80% nga po na they believe na siya na ginman to. Kaya kung si Frank na siya, hindi to siya, nakakontak na siya. Abril 28 sang hapon sa nagbiya sa puluyan sang iatiya sa Kaingin La Paz si Frank. Wala sang nakahibalo kung sa dini ni nagpadulong. Pasado alas 4 sang kaagahon sang Abril 29, nakitaan ang nagakasunog nga bangkay sa barangay Ungka 1. Halin sadto, wala na nakitaan pa si Frank. Apang may impormasyon nga may classmate ini nga ginpadulungan sa Pavia antes na dula. Dako kuno ini nga bulig sa investigasyon sa tion nga makuhaan sa pahayag sang kapulisan. Ang ipamangkot na sa una, sinuna ang amigo yan nga sa Pavia. That could lead us to something else. Sa pagkatubang kahapon sang hepe sa Pavia Police nga si Captain Richfield Persquito sa media, ginpahayag sini nga ila na napakigangutan ang ex-girlfriend ni Frank. Nagapuyo ini sa subdivision kundi nakitaan ang sunog nga bangkay. Apang wala ini makahatag sang pahayag. Sa pahayag kuno ni Frank sa pamilya, nagbulagay sila sang anay kahagugma makaligad ang 3 ka tuig nga relasyon. May third party kuno sa hitabo. Nag-break up sila sing February. Sing ato sila sa Boracay. Halin sang Abril 28 sang gabi, tubtob pasado alauna sang kaagahon sang Abril 29, nagatchat pa si Frank kagang tiyo sini sa Pungsod, Germany. Gintinguhaan sang news team nga makuhaan sang update ang Pavia Police, apang wala sang opisyal nga pwede makahatag sang pahayag. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.